Mga adlaw sa isa ka semana. Ginkanta kag ginobra ni Mrs. April Joy O. Fontanilla, taga elementary school kindergarten teacher. May pito ka adlaw, may pito ka adlaw, may pito ka adlaw sa isa ka semana. May pito ka adlaw, may pito ka adlaw, may pito ka adlaw sa isa ka semana. Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Isa, duha, tatlo, apat, lima, anom, pito. May pito ka adlaw, may pito ka adlaw, may pito ka adlaw sa isa ka semana. May pito ka adlaw, may pito ka adlaw, may pito ka adlaw sa isa ka semana.